Mga kapuso barangay kagawad nga nagtambag lang sa kinagamo sa New Lucena, Iloilo, ginbuno, patay. Si Kim Salinas nakatuto. Makita sa sining nga video ang ginamo nga nagluntad sa Barangay Dawis, Lucena, Iloilo, Biyernes ng hapon. Makitaan ang pag-atras ng lalaki nga naka-blue-green ang bayo, samtang ginalagas ang lalaki nga naka-jacket nga gray upod sa isa pa ka lalaki. Wala nakita sa video ang pagpangbuno. Apang base sa investigasyon sang kapulisan, igo sa tiyan ang naagom sang nag-atras nga biktima nga ginkilala kay Eric Porques, 50 anyos, kag kagawad sang nasambit nga barangay sang ginbuno sang lalaki nga naka-gray nga ginkilala kay Erwin Table, 35 anyos, kag residente sang Barangay Santo Tomas, Haniway, Iloilo. Nag-ugat ang gamo sa ginapahayag pagpangbastos ang suspek sa babae nga ginbaklan sa isang pantat matapos ani nag-ayo. Ang baka magulang ko, hindi lang ko pagbayawa, tigin tulok na sir kami nanyak sir. Okay man tayo magayo, pero ginmanyak lang siya nga ginantaw lang dughan. Sang mahalin na kuno ang suspek, ginsita ini sang isa pagit ka tindera nga hindi husto ang iya ginhimo. Diri, kag may kumusyon niya natabo rason nga ginpahibalo ang kagawad kag nagresponde. Basta kay kagawad ya, basta malang bala, mapatunga nga do ma-settle sila. Pero ti amo to do may commotion na to gali kag nabun-an gid si Barangay Kagawad. Gindala sa ospital si kagawad apang ginbawian gid sang kabuhi. Naaresto naman ang suspek sa pulian sa Biyernes ng gabi. Patag sini, wala niya ginbastos ang tindera. Una man ini gintok apan sang kagawad. Aminado ini nga hubog sa natabo ang insidente. Pag-ibot lang naman daras bag tapos ang mga tambay doon burligan dala ko minsan puti dala ko patis nanay sa lakay dala gani hindi ko man ginagad ngay bunon tanang Apang sunod sa pamilya sa biktima, una nga nagpatapa ang suspek. Wala makaibalo kung paano magpadayon sa pangabuhi ang nailo nga asawa sa biktima, ilabi na sa pagpaeskwela sang tatlo nila kabata. Pertigid ka sakit-sakit. Malaganihan ba ko pisan. Siluan ba ko kay Lord. Lord nga aging tagaan mo ako sang amo ni being of trials. Hindi ko gid mabatod. Pero ginapangisugan ko gid nga para sa mga bata namon. Reklamo nga homicide ang pag-aatubangon sang suspek. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.